Ipatuman sang Iloilo Provincial Planning and Development Office o kun IPPDO ang Tricycle Route Plan Activation sa 42 ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo. Inisuno kay Mario Nilios, head sang IPPDO sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Ginathag naman sang Department of the Interior and Local Government o kun DILG nga absolute compromising ang circular nga ini kung sa diin kada sityo o kun barangay sa 42 ka mga banwa ang may tricycle route plan. Madumduman nga tuig 2020 pa ginplanuhan ang tricycle route plan sang probinsya. Apang liwat ini nga ginbalik sang DILG agud mas mangin organisado ang sistema sang trapiko kadungan sa suspension sang local public transport route plan o kun LPTRP. So, ginklaro sang DILG nga bali absolute gina-actually no uncompromising bigyan ang circular nga dapat wala sing tricycle nga ma-apply sa national route except for some justifications no nga like kung namulan na gid ang nalagyan pagkadto sa mga ruta sa mga kabarangaya no. So basically ang concern nila to ano matabo sa tricycle operators nila. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.